Arestado ang 248 ka persona matapos ginkasang operasyon sa iligal nga pabulang sa San Jose Antique kahapon sang hapon. Akto nga nagabulang ang mga nadakpan sa VCO Sports Development Center sa Barangay 1 San Jose. Makabig nga iligal nga pabulang tungod wala sang permit. Holiday kag Domingo lang nga adlaw ginapanugutan ang pabulang sa Cockpit Arena. Paglapas sa anti-cockfighting law kay PD 1602 ang ipasaka sa mga nadakpan. Nagbungguanay ang truck kag motorsiklo sa barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Nagsuhot gid ang motorsiklo nga gintunaan nga nagtabok ang driver nga ginkilala kay Jake Aaron Cordero, 25 anyos. Nakaagom sang bali sa lawas ang biktima kag gilayon nga gindala sa ospital. Ginkilala naman ang truck driver kay Paul Barrientos. Wala na makapalag ang 18 anyos ka graduating student nga si Jerex Abuel sang Naluo, Kalibo, Aklan matapos nadakpan sa drug buy bust operation. Ginsulod sang kapulisan ang computer shop sa poblasyon Kalibo kag ginkasang operasyon kontra druga. Na-recover sang operatiba ang kapin 10 gramos nga marijuana, 1,000 nga buy bust money. Preso sa Kalibo Police Station si Abuel kag nakasuhana sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Duha ka persona nadakpan sa drug buy bust operation sa President Ruas Capiz nga ginkilala kanday Leo Cortesta kag Josel Moralita nga lunsay residente sang poblasyon President Ruas Capiz. Na-recover sa ila ang 8 ka sachet sang suspected shabu 500 pesos nga buy bust money kag illegal drugs paraphernalia. Preso ang duha sa President Ruas Police Station.